Nag-set ang gobyerno sang Pilipinas sang revised target nga magtukod sang 1.13 na milyon ka mga housing units para sa mga urban poor sa pagtakop sang termino ni President Ferdinand Marcos Jr. Base ini sa pahayag sang Department of Human Settlements and Urban Development o kon DHSUD. Ang bago nga target ang kasunod sang adjustment sa inisyal nga 1 million units per year nga target sang ahensya. Suno kay DHSUD Undersecretary Henry Yap, nakasecure na ang ahensya sang commitments para sa development sang kapin 400,000 ka mga units nga katumbas sang masobra sa 1/3 sang revised target. Ginsiling ni Yap nga ang orihinal nga annual target ang kinahanglanon bag-ohon matapos nakitaan sa demand patterns nga madamo ang mga households sa gwa sang Metro Manila kag iban nga highly urbanized centers ang mas ginapili ang house and lot units sa baylo nga vertical developments. Tatandaan nyo, nag-concentrate po kami doon sa vertical housing. Yun yung target natin dahil karamihan po ng may makakulangan sa pabahay dito sa urban areas. But we realize that outside of Metro Manila and the highly urbanized centers, ang gusto pa rin ng mga karamihan is horizontal, house and lot or lot only. At kaya nung dumating po si Kalihim Liling nung middle of last year, ito po yung ginawa namin, in-adjust po namin. So ang target po namin, ang recalibrated target namin is 1.133 million for the whole term, of which we are now at about 400,000 plus already, no? Nabatian si DSUD Undersecretary Henry Yap. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Queen Bank Business Banking. Ang ini nga exchange rate ang ginbase sa closing transactions sa isang Bankers Association of the Philippines o KONBAP kag sa Bangko Sentral ng Pilipinas sa subong hapon Enero 13. Magabalik ang transaksyon na buwas sa aga. Para sa aton latest nga reference rate, 59 pesos and 34 centavos ang baylos ang isa ka US dollar, 7 pesos and 60 centavos ang baylos ang isa ka Hong Kong dollar, 46 pesos and 8 centavos ang baylos ang isa ka Singaporean dollar, 15 pesos and 80 centavos ang baylo naman sa isa ka Saudi Riyal, kag 69 pesos and 12 centavos ang baylos ang isa ka euro.